lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning anay kay Edwin Escopel, may aga Kuya Ed, kag sa aton nga mga Facebook followers nga nagasunod sa aton karon nga aga, sakay Anasol Sumugat sa Dueste. Good morning. Heaven, good morning man. Sakay Maki Arigin MMC. Good morning from MMC Eatery. Sang Banga DE sa Kabankalan, sa kay Chona Angguin, Arigin gali, Chona Arigin, good morning. Kenneth Valencia, good morning Action Boy, and Guapa Dorel, nga pita guys, sige. Jocelyn Arizavita Olak, good morning. Gracia Hareta Hordvidalia, sang Silay City, may agaman. Kay Jocelyn Song Comedia, good morning Action Boy, kay Action Dorel, mga pita. Sa diin kita mga pedyo silin. Si Celia Olio, good morning Action Radio Bacolod watching from Cebu. Ivy Lucasan, watching from Handumanan. Kay Ma'am Elizabeth Malaga Gamala, good morning Sir Boy and beautiful Dorel. Grabe, pula-pula nga daan ay mga sungado. Grabe sa sungada. Please greet Francis Peraren. Happy birthday Francis Peraren sa karon nga adlaw. Greetings from whole of Justice family. Sakay Vanessa Mayo, my fave and #1 radio station of Bacolod. Sige. Vanessa, good morning. Myla Diquito, Nova Fuentebella. Daisy Tupas, Milagros, Cesar Alit. Good morning, Mil. Mayang aga, blessed Sunday man sa imo. Kay John Vercel Horillo, listening from La Castellana. Sa kay Ruchel Bailon, good morning pa shout out sa mga taga Isabela. Good morning mga taga Isabela. Sa kay Netski Balulot Caberte. Good morning Action Radio diri sa Kampuestuhan Talisay. Yes, good morning. Melanie Marfelianit, good morning Action Radio watching from Bago City. Christine Minias Villalobos, good morning Action Radio from Pandanon, Don Salvador Benedicto, from Villalobos and Minias family. Masunod mo, di ba? Jerilyn Prudente Gomez from Carmona, Cavite, gamayng aga, sa kay Nings Villaluz, kag sa mga kagay Boy Villaluz, good morning. Norma Torreblanca watching from NCR. Yes. Kay Dudes Huna Action Boy. Good morning, Sir Boy. Please greet myself ko, no? Ay, sige. Birthday niya, subog. Happy birthday, self. Oh, no. Please greet self. Happy birthday kay Dudes. Birthday Huno, ni Dudes. So, pila na si Dudes ay Hanman. Kay Action Boy, kay Bam Villaflor, good morning Action Boy, kag Miss Dorel, kay Dennis Richard Tiboy Roma, ang presidente. Basta tayo magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Ay, ano niya? Basta tayo magkasama, laging mayroong umagang kay ganda, pagsikat ng araw. Tayo nagkanta na lang takay. Good morning, Team Rayjan. Good morning, Team. Baka team ka, ha? Rayjan Villalon, good morning, ma'am. Kay Coach J.R. Chi Jacinto, dugay na ko, nakabalik mag-exercise, Action Boy, with gym. Siya niya akong coach, Action Boy. Okay. Yes. Kaya Nanay Ligaya Abeto, pleasant Monday morning everyone. To my friend kuno sa Davao City, si SP Baho, who is watching too. Thanks Action Boy and Action Dorel, more power. Sige. Thank you man kay Nings Villaluz. Good morning taga Kabugwason, kay Zeke Aliado, Kevin Biaka, Bugtaw na. Po, yan na si Kevin Biaka, Action Boy. Kay Sir Edwin Pineda, Martin Aliling, magandang umaga watching from Imos, Cavite. Marilu Villar, Tanaman. Good morning sa Tanaman family. Kag sa inyo Action Radio, more power and God bless from Binalbagan. Viola Baloyo Eras, kag Engineer Earl Bailon. Good morning, man. Standby na kita sa aton mga balita lokal diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby mga ka-aksyon.
edition. Sa detalye ako, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:17, detalye na sa mga balita lokal. Naka-record sa local case ang COVID-19 na napulo ka barangay sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginbahagi ni Dr. Grace Tan sang Bacolod City Health Office, ngang napulo ka barangay, ginalakipan sang Barangay Tangub, Barangay 29, Barangay 26, Mandalagan, Alihis, Banago, Estefania, Takuling, Mansilingan, kag Barangay Singkang Airport. Sunod pa kaitan, may duwa pa ka pasyente nga gina-verify sa CHO kung sa diin nga barangay. Sa piyak nga bahin, ginpahag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, nga kalabanan sa mga barangay nga naka-record sa local case, ang nalakip sa 19 ka empleyado sa Office of the Senior Citizens Association. Ginkompirma ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran na 19 sa 28 ka nagpositibo nga Bacolod noon. Ang base sa ginpagawa nga datos sa Department of Health Western Visayas sa Hulyo 25, ang nagatrabaho sa Office of the Senior Citizen Association o OSCA nga nahamtang sa Old City Hall. Sulo kay Familiaran halin sang magwa ang datos gilayon ginumpisahan ang pagkuha sa mga nagpositibo agudalon sa quarantine facility. Dugang pa ni Familiaran, sige-sige man ang contact tracing nga ginahimo para madasig nga may baluan kung saan sino naka-close contact sa mga nagpositibo. Palayag pa ni Familiaran ang 19 ka nagpositibo mayara sa close contact sa empleyado sa GSO, kag utod sini nga una gin-report nga nagpositibo sa virus. Sa piyak nga bahin, ginpahag ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office nga magluwas sa 19, lakip man sa nagpositibo sa COVID-19 ay isa ka authorized person outside residence sa Apor, 4 ka LSIs, 3 ka healthcare workers, kag isa ka local case. Ang 19 niya, ka employees tanan sa Old City Hall doon sila may office daw so far one sila daw asymptomatic man. Bahin sa pahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagpatigayo naman sang reassessment ang medical officers ng City Health Office kag mga opisyal sa Barangay Barago, siyudad sa Bacolod, angot kung tubtub diin lamang ang masakop sa lockdown sa Purok Maymulaton nga una gin-report nga ginpaidalom sa total lockdown. Sunod kay Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office, tuyo sang reassessment amo nga hibaluon kung ano kalapad kag kung ano ang rason kung nga amugid kadako ang i-lockdown sa lugar. Patag panitan, tuyo sang lockdown, agud nga ma-isolate ang apektado nga individual o kung grupo sa komunidad. Dua panitan, may isolation tungod mayara na sang clustering ang isang kaso sa lugar, bagod may na-record na nga local transmission, kagud masiguro nga hindi na maglapta pa ang virus. Ang imunidad nga medical officer sa barangay, kag ang barangay officials man ang nag-a-assess, kag evaluate kung ano ang extent kag why should it be needed nga amo ginakadako ang i-lockdown mo. Kasi yung purpose mo for the lockdown is to isolate man mo, di ba, a community. Yes. Meaning, ma-isolate ka because there's already a clustering sang cases naton dito. Di kung may clustering, meaning may transmission na nadira. So to avoid further spread, that's why we need to lock down or to isolate sa atod ng mga affected individual. Ang kamahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Ginpahayag ni City Administrator M. ang lakip sa ginpaidalom sa lockdown bungod sa COVID-19 ng OR kag ER areas ng duha ka mga hospital sa Bacolod. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni ang ginpaidalom sa lockdown ang operation room o kung OR sa Riverside Medical Center. Bangod may pila ka mga health workers ang nagabatsyag sa sintomas ng COVID-19. Samtang ginpaidaloman sa lockdown ang emergency room o kung ER sa Our Lady Queen of Mercy Hospital. Bangod may isa ka doktor ang nagpositibo sa COVID-19. Magluwas sa duha ka hospital, madamo man nga purok kag pulian sa Bacolod ang ginpaidalom sa lockdown. Samtang, duwa naman ka authorized person outside residence kung apur ang kalakip sa 13 ka negrosanon nga nagpositibo sa COVID-19. Sa datos ng paggawas ng Department of Health Western Visayas, ang Negros Occidental na dugangan sang tagduha sa banwa sang La Castellana, siyudad sang Sipalay kag Talisay, samtang tag-isa naman sa banwa sang Isabela, Toboso, Valladolid, siyudad sang Himamaylan, Kabankalan, Victorias kag Sagay. Ang recoveries naman ginalakipan sang 5 ka taga-banwa sang Calatrava, kag tag-isa sa siyudad sang Bago kag Sipalay.
Samtang ang syudad sa Bacolod naka-record sa duha ka non-OFW, non-LSI, kag wala sang na-record nga recoveries. Nagapadayon ang pagbaton sa gobyerno probinsyal sa mga returning OFWs nga apektado sa COVID-19 pandemic. 1:45 sa kagahon, kahapon Domingo, Hulyo 26, sa 60 ka manegrense OFWs ang nag-abot sa Bacolod Silay Airport pagi sa sweeper flight sang PAL. Sila ang gilayon nga gindala sa nagkalain-lain nga mga hotel sa Bacolod ug quarantine matapos nakuhaan sang swab tests. Una drigin pangabay sang gobyerno probinsyal sang National Interagency Task Force kag DILG nga puntaton anay ang pagpauli sa mga locally stranded individuals bangod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Nagligad nga Sabado nag-viral man ang mga pictures kag videos sa linibo ka mga LSIs nga nagtipon sa Rizal Memorial Sports Complex, Manila. Pila sa mga ini nakit-an nga wala sang face mask kag wala man nagasunod sa physical distancing. Sa kalabusan nga bayan sa aton balita lokal, pagkasugotahon sa aksyon protesta sa nagkalain-lain nga miyembro sang progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros, ang ikalima nga State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte karon nga adlaw Lunes. Sunod kay National Federation of Sugar Workers Secretary General John Milton Butch Luzande, magaisa ang ilahanay sa nationwide protest sa SONA, agud ipalayag ang kaimtangan sang pumuluyo sa pagpungko sang presidente sang pungsod. Sa amo nga kaybatan, pagkadalon sa mayni ang mayor nga ma-issue kaangay sang anti-terror law, ang inaduso nga charter change, ang pagpasira sa ABS-CBN, ang pagpatay sa industriya sang kalamay, kang problema sang militarisasyon. Kalakip man sa panawagan mo ang mass testing nga dapat tamdon sa administrasyon karon nga may COVID-19 pandemic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:24. Kag para naman sa complete management sa imong Mga PMAC aksyon ang black coffee gina-rekomenda natin. Pag-dismiss sa mga professional teachers, ginpakabalaot sa Alliance of Concerned Teachers. Samtang 250 tuldog 500 bilyones pesos nga pondo ginadusok para sa away batok sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa bagulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-aksyon, yung nag-upod subong sa aton sa Facebook Live. Aton sila tamayawan, Action Boy. Kaya Joanne Kapunong, good morning, Action Boy. Mati lang kami di sa Purok Otso, Barangay Tangob. Action Boy Idol, lagi ka kuno. Joanne, good morning. Muna. Adlaw-adlaw gid sila ko nagapamati sa aton, Action Boy. Thank you so much. And kay Ray Flores, good morning from Santa Maria, Bulacan, mga ka-aksyon. Yes. Kay Chi Ipong Brillantes, good morning everyone. Rona Inapan Inggoho, good morning. Kag si Vanessa Mayo, Action Boy, nahamot kaya siya pagkabamo kag ginakapula sang sungad ko kuno. Isa ikaw nahamot ka no? Nahamot mo ko na. Wow, pula gid ja. Kay Sungad sugod kami gid ja. after Okay lang pula. naka 1 week man tano nga nag-face mask no. Kay may advice aton ang sa sakwan, ang sa
authorities, of course. Oh. Nga basta kaya nag-disinfect kita mo. Basta nag-disinfect ano pwede lang kita diriya nga hindi magpa-face. Masa sulod sa studio. correct. Basta kada gabi ma-disinfect lang ta ko no. Kadagab, ikit siya, no? Amo man na. Sige Sino lang na bala. ang spray spray? Oo. So, para man na sa ato, Action Boy. Anyway, boss, medyo ma-lighter na ni siya gawang kong lipstick. Doon na-excite lang ikublaw. Sala ang lipstick ng butang ko. Tamaan niya ka pula. Dapat ako tsaktuwa na mong. Sana ko doon nakibot mo ko sa lipstick. Sige lang Kay, sige lang. Doon ka kisabol man sang lips mo. Ay, of course. Kay Lydia Beronio, good morning. Kay Lucille Ramirez, good morning. Morning, sir and ma'am. Kag sa family Campo Sagrado. And Ramirez family sang Kawayan, Negros Occidental. Sa kay Andreo Huelar ba nalimtan mo kadamo sa mga ano ganito panahon sinaw. Ang sa may mga ano na ganito picture vlog. Mga wala ko kita diri ara paguro sa Bagbaw pa. Kay MJ Nakayama, Action Boy, good morning. Action Boy, kag Mr. God bless and stay safe gid kita. Yes. Shout out ko no sa family Ali kag Flores Sandumanan from Ray Flores. Lourdes Blaser, good morning man. Ryber, Benjamin, may aga mga idol watching from KSA, Action Boy, Kingdom of Saudi Arabia. Okay. Rona Olaira, good morning, Action Boy and Action Dorel. Tamya ko lang akong mother. Always kapamati sa programa nyo. Mama Edna and Papa Landok, thank you, God bless, and keep safe, everyone. Kaya Romulo Hipti Lama, good morning, Sir Boy. Ma'am Dorel, mabalik ang Bacolod sa ECQ. Fake news ni. Wala pa sang balita. Wala pa. Ang tabo sina ang may mga doctors kita dire nga nag-appeal. Nga kung pwede kano ma-ECQ na yung Bacolod 2 weeks. Appeal pa lang nila ina sa kay Presidente Duterte. Wala pa. Wala pa ginaprobahan sa aton nga presidente. Ang kapalaptad ang may mga ECQ, may lockdown, kalma lang. Kalma lang, relax. Relax lang bala. Kita mo, actually ka pamangkot sa Action Boy. Nabako, wala pa man advice, wala pa man balita. Ang bakonan. Kay Teddy Apiladas, morning action, watching from San Mateo, Rizal. Erwin Gonzalez, monitor man siya, Action Boy. Mao na. Mao ni siya. Liza Joy Amoroso, good morning. And then Eden Kasuyon, happy Monday morning, Action Boy, and energetic Dorel. Watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Lito Daya, payong aga. Suset Santander, good morning everyone, especially kay Vanessa Mayo listening right now sa Minnesota. Thank you. Amo na teacher yan, no? Amo na teacher. Abo si El Spoon, good morning, Miss Dor. Miss you. Ay ba? Sino na si El Spoon? Ang butsin. Pero may kamulakit anay na ka daw dugay na dahil kamukit Ay, anay. Miss El Spoon. Kaberdo ka kutsara lang sa iya, no? El Fork. Sumpunan mo pagidya. Kaya Joe Margang, good morning man. Ginoy Ceser, good morning. Oyamal, ano na yung Action Boy? Huligin ni Guro ay. Hulgin. Family Lamayo. Lamayo. Sara Visaliger from Kokoy Lamayo. Sige. Later Standby naman na for sa aton mga balita national. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Sa ato naman na paglikaw sa balatian mga kaibigan, ang Life Extension Vitamin. Pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon. So, Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:33. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpakabalaot sa Alliance of Concerned Teachers o CONACT ang public education agencies na nagkalaylay nga riyon matapos gin-dismiss ang mga provisional teachers kang nagpaandam pa nga sa iluhon ang pila ka mga manunudlo kung mapaslawan nga malambot ang 100% nga enrollment turnout para sa school year 2020-2021. Sunod sa grupo nga ACT, may mga public agencies sa Region 1, Region 4A, Region 7, Region 12 kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang wala nag-renew sang linibo ka provisional teachers samtang ang Department of Education officials sa naglain-lain nga riyon ang ginreport nga nagpaandam sa pagsaylo sa pila ka mga manunudlo sa iban nga eskwelahan. Sunod sa ACT, hindi makatarungan ang ginahimo sang DepEd kag public education agencies, ilabi pa nga ang COVID-19 pandemic kag ekonomiya sa pungsod ang padayon nga nagalala. Igaduso sa Kamara ang 250 bilyones tugtog 500 bilyones pesos nga financial war chest batok sa COVID-19 sa ila pagbukas sa ikaduha nga regular session sa 18th Congress subong adlaw Lunes. Suno kay House Speaker Alan Peter Cayetano, magluwas sa Bayanihan to Recover as One Act or the Bayanihan 2 kag stimulus packages o packages na talala palang pondohan, prioridad man sa Kamara ang madasing nga pagpasar sa 2021 national budget nga pagalakipan sa pag-alokal sang pondo para sa anti-COVID programs kag pagbakal sang vaccine sa tion nga ini ang mangin available na. Dugang pa rin Cayetano nga ang bilog nga bulan sa Agosto magatutok sa budget deliberations. Ginaduso naman ni House Deputy Speaker Camarines Representative Luis Raymond L. Ray Villafuerte Jr. sa Senado nga himuon nga urgent na magpasar sa tatlo ka measures nga naprubahan sa Kamara nga tuyo makabulig sa mga Pinoy agud ma-adopt ang better normal bangod sa padang nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ginapangabay ni Villafuerte sa mga senador nga tagan sa prioridad ang pagpasar sa ila counterpart measure sa House Bill 6864 o kun ang proposed nga better normal for the workplace, communities and public spaces Act of 2020, e-government bill kag proposed nga Bangko sa Barrio Act. Sunod kay Villafuerte, dako mabulig nga mapasar bilang lahi ang tatlo ka mga ginaduso nga mga hagna matapos nga mismo ang World Health Organization ang nagpahayag nga magalawig ang pandemic kag nawagan sa mapungsod sa buos nga kalibutan nga maghimo sang proteksyon batok sa posibleng halit nga idulot pa sang virus. Ginapaabot ni Albay Representative Joey Salceda ang pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa Senado nga gilayon ipasar ang ika-5 o kung 5 kahagna ang ginaprubahan sa Kamara sa unang regular session sa 18th Congress. Ini ang ginalakipan sa 4 ka economic measures kang 5 tuyo nga magtukod sa ahensya para sa overseas Filipino workers. Partikular na ginpaktuhan ni Salceda amo ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprise Act o kon create nga sadto gintawag nga tax reform for attracting better and highly quality opportunities o kon trabaho bill sa atong 17th Congress kag sa karon amo ana ang Corporate Income Tax and Incentives Reform Act o kon CITIRA. Suno kay Salceda dapat mapasar ang create tungod 12 bilyones dolyares na ang napierde sa sulod sang 2 ka tuig nga na-delay ang pagpasar sang hagna. Una ginpahag ni Salceda nga ang halit nga natugas sang COVID-19 sa ekonomiya sang Pilipinas ang ginabulubanta 1.2% sang gross domestic product o kung 218.5 bilyones pesos kon basihan ang kalawigon sang outbreak sa tubtob sa katapusan sang tuig. Ginaduso naman ni Senator Bongo ang electronic o kon e-governance. Sunod sa senador, time ligid ang e-governance. Ilabi pa nga may ginapangatuban nga COVID-19 pandemic ang pungsod. Magluwas durigin pahig ni Go nga matap na pang red tape o kon korupsyon sa gobyerno. Mas mangin epektibo man suno sa senador ang pagdulong sang serbisyo sa mga tao kag mas mangin komportable ang pang-adlaw-adlaw nga transaksyon sa gobyerno. Nagpabutsyag sang kabalaka si Vice President Leni Robredo angot sa ginaligar korupsyon sa PhilHealth
Sa piyak ng pungsod paday nga pagtinguha agud matap na ang COVID-19. Suno sa Vice Presidente ini ang panahon nga mas kinahanglan ng serbisyo sa PhilHealth. Bagon madamo ang nagamasakit kag kung may korupsyon sa PhilHealth makonsiderar nga pagpangawat ini sa kwarta sang tao tungod ang pondo sa ahensya ang naghalin sa kontribusyon. Dugang pa ni Robredo nga sa kada may ginakawat mayara sa isa ka tawo nga madulaan sa assistance kung iya na ginakinahanglan. Nanawagan naman si Robredo sa administrasyon nga dapat mailid ang investigasyon sa issue para mapasabat ang yara sa likod sa ginalegar korupsyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. International balita sa sports showbiz, balita espesyal, igabalik natin sa inyo sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Drink! Okay. Good morning sa kay Remia Garcia, sa kay Susan Jaime Allen, sa kay Julius Caballero. Good morning, man. Good morning. And sa aton Facebook listeners, Action Boy, good morning kay Jenny Albances de la Peña, kay Rona Rihida Trava, good morning Action Boy, kag Action Dorel, please greet happy birthday kay James Vincent Rihida Adlong. Adjong. Adlong? Adlong? Oo. Hindi Adjong? Adlong. Watching live from Valladolid, thanks. You're welcome. Happy birthday, James Vincent. Kay, Jacob Pabalate. okay. Bukaj balaya. Ano man. Good morning, Action Radio. Greetings from Purok Tar Apple, Barangay Tabugon. Labi na gid sa Pabalate family. Kay Bomb Video Floor, ano naman? Angayan ka man kag bagay man sa imo Miss Dora. Thank you. Akbot gani. Ang lipstick Ako no? puro lipstick. Kaya Claire Buendia, good morning watching from Murcia. Kay Rochelle Fundador, happy morning ka-aksyon. Tamiya ko lang family Fundador. Labi na gid kay Papa Maxim. Kag Mama ko Melon nga taga Sadlom, Maye ni Galia from Manila. Okay. Kaya, Ano siya? thank you so much, Jacob. Jacob. Kay Rose Napaton, good morning family Napaton, Barangay Naman, Ginpanaan. katsan niya nga, akagwapa si mo.
Ah, Ambot nga man gani, ako pasakon. Tima, thank you na ko nga daan. Bisan pa, wala pa siya may ginambal. Kaya bala ko Nga na ako, nga no? pa sa imo. Do ka budlay sabto na. Yun, do ka budlay sabto. Ito nambot kay mama. Ay, kung mo dagi, kaya mag-credit si mama mo. Ano dahil si promote dahil. Promote. Kay Karen Dusaran, good morning, Action Boy. Kag Miss Dorel watching from Silay. Fuerte, Andy, birthday. Birthday niya kuno buwas siguro ne. Action Boy, check to. Okay. Shout out sa family Canlubog. Pamati sila sa Don Salvador, Benedicto. Catherine Season Doble, good morning. Edith Yanson Binoman, good morning. We are watching from Libertad South Market. Veron Eli, Ev Smart Salcedo, good morning man. Energy ko na siya boy. Kay Raquelina Lumawag. Wala na. Balik na ta. Good morning. Pwede pa da ka. Watching from Hong Kong, siya Action Boy. Kay Jesselyn Tiangson, good morning man from Mansilingan. Samuel Kayot, good morning. Limbane Bandoho, mayong aga. Joanne Osera, mayong aga dagali kay Joel Osera kag kay Ruby Joy Osera kag sa iya bata nga si Dungol-Dungol kuno nga si Reniel. Solid Action Radio gid kami. Thank you. Standby na sa atong dugang mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, na 7:43. Kag sa ato naman nga balita international, naglambot na sa masobra 16.3 milyones ang kadamuon sa kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa uling record, naglambot na sa kabilugan na 16,380,401 ang infected sa makalalatong nga balatian sa nagkalain-lain nga pungsod. Nagapanguna sa gihapon ng Estados Unidos nga may 4,365,410 ka COVID-19 cases. Sa pinakauling nga datos, nagsaka naman sa 651,998 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa bugos nga kalibutan. Masobra naman 10 milyones o 10,4,325 ang total recovery sa COVID-19 pandemic. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, may madugang sa presyo, kung dugang saka sa presyo sa produkto sa petrolyo, ang mga kompanya sa langis karon nga semana. 30 tubtob 40 sentimos ang posible idugang sa presyo sa diesel, 20 tubtob 30 sentimos ang dugang presyo sa kerosene, samtang posible wala naman sa paggiho sa presyo sa gasolina. Ang inindugang sa presyo ang bangod sa pagtaas sa ethanol component sa gasolina sa Pilipinas. Karon nga adlaw ginapaabot nga iga-anunsyo sa mga kompanya sa langis ang kung pila ang igadugang sa presyo nga maga-epektibo naman ini buwas nga adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 33 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 68 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 36 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, gintawag ni Ogie Alcacid nga fake news ang nagalapta nga balita sa social media nga patay na siya kon Action Boy. Pati fake news kidi kay siya gid mismo nagtawag na mo. Yes, siya nag-post. Lain ko si Regine kay maduda ka ba? Oo. Pero kung siya Ogie Alcacid ginagambal fake news natin, syempre kay Buhi siya. Siya nag-post. Di ka man kare akong Actually, sa Instagram niya lang in-post. Okay. Ang mga tao, lagi siya brown, no? Mangita, pag hindi balas ang... mga tao ni sila nga mga ulog lang sudlan sang virus bla. Kalain. Sudlan, gidya sang virus. Kung isang mahimos ka buhi. So, man Action Boy, ang bayatan, ikaw magpalanggaan, ay nalang bala. Kaglikawan na lang nato, palatos ang peke nga balita, especially subong may pandemya. Kung ako May nito, sundon ko Action na yan Boy. si Ogie. Mo, mas siya maplanggaan na lang. Gusto mo planggaan ko si Regine? Ay, kalay! Lain na yan. Wala mo, baro mo bla Ogie, wala mo planggaan na kita. Dragoro, hindi si Ogie ang makapatay, kundi siya makapatay. Action. Sige ha. Tiyan mo na sa mga nagapalaptop, Action Boy, hindi na, tati na na, Big. Wala ka man namin makwa, no? Patso ng pariho. Pero buhi na buhi si Ogie, Action Boy, ha? Correct. Balita sa sports. Nagdesisyon ang Romanian tennis star nga si Simona Halep nga hindi na mag-intra pa sa tournament sa Italy bangod sa parang nga pagtaas sang kaso sang coronavirus. Sunod sa karon nga Wimbledon champion nga hindi ana ni mag-intra sa Palermo Ladies Open nga iwaton sa Italy sa plabuton nga Agosto 3. Kabalakay ni sa pagbiyahe, ilabi na nagasaka man ang kanamuon sa mga nalatnan sang balatian sang virus sa isning nga pungsod sa Romania. Paidalong pa sa 14 kadlaw quarantine ang mag-intra sa among torneo. Ginpasalamatan man sini ang mga organizers bangod sa pag-imbitar sa iya. Balita,
Alright! Energy, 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 energy! Action boy, kag sa atin yung mga ka-action. Happy Monday, of Monday course. na Monday. Happy Yellow Day. Yes, Sa ako. tanan niya nga taga-action, ikaw lang nag-yellow. Of course. Ah, Kaya, iba ka. maten ko rin sona ni Presidente Duterte. Kiga, takuha niya na. Hindi ka na pwede ka-attend kay dilawan ka. Mo na. Oy! Di ba dilawan? Hambal action boy, subong ko ng panahon niya, dapat wala na gina-measure ang color. Diba? Dapat kuha na kita colorless. Colorblind. Colorless pagid yan. Colorblind. Dapat hindi nakita ko na magbase sa color. Kaya it doesn't mean mo nagasuksok mo, dra ka day nagasupport. Correct. Kaya, Diba? at Wala least, siya nag-represent sa sa mga... panahon sa krisis ni hindi na takinanglan nga magpamulitika. Correct. No, Dapat hindi na- magbinuligay kita. Hambal ko bala Hambal kahapon. ni Ogie magpilanggaan ay. Magpilanggaan na kita. Perfect. Ang hambal ko bala kahapon nga, hindi na kita magkomentar sang malain, hindi kita mag-bash. Ang imo na kung may suggestion kita nga mayo, mas mayo, di ba lang? Hindi na mag-bash. Correct. Kaya tanan na lang kinabantayan kung ano ang himuon dan himo sang komento nga negatibo. Correct. Oo. Ang mag-negative kita subong sa virus. Yes, correct. Dapat positive kita sa mga pananawan sa kabuhi. Correct? Yes. Pila lang kay ka-hours at this ang sona ni Presidente Duterte. Usually 4 p.m. na action 4 boy, PM no? na siya, oo. So mga 8 hours siguro ay. Manog 8 Ano sa mga hours. ano, oras sa mga alas 7. Alas 7. 5 plus 4. Hindi na napag-isipan. Mga 9, mga sobra 9 8 oras na lang Kaya lapit naman magalas 8 mong. So, ang reaction button, balita special subong adlaw, mga dapat panumdumon kung sa mga nagaplano bala nga mag-resign. Bisan ano nagid ka Iba good actually, wala ganit pala. No, mag-resign eh. Okay ba? Lagi ubra eh. Ginapang kakas na. Ginapang dismiss. Oo, diba? Kaya plano ka ba na resign? Ano maayo kung mo plano mo resign, mo maayo mo unda. Correct. Mga dapat panumdumon, mga action boy, kung Pwede nagaplano. ka ka-resign sa kapigaduhon. Ay, wala. Kung pwede lang, kuro damo na nag-resign ko action sa boy. kapigaduhon, na takaan ako sa pamigado. Pwede ka resign. Pwede, pero amat-amat na siya action boy. Hindi na siya one click lang. Di ba? So, una action boy, panumdumon mo gid, breadwinner ka sa inyong balay. Tapos, paano inyong maglastuhon? Kaya kung mag-resign ka action boy, hindi mo na muntat yung imo tubig dahil kuryente nga balayran. Correct. Hindi mo na magtat ang balayran mo sa presyon. Bisan ano nang kainit mo guro sa imo nga mga upod agwanta na lang gid anay, especially may pandemic subo action boy. Kaya sa mga toxic man nga upod, mga workmates, muntatin nyo naman ang pagka-toxic. Ang mga hindi mo mo yun, ang upod mo sila ang pa-resign na, hindi ikaw. Siguro mo sila. Pwede ma-resign ka Resign na. ba na? Kinatak-an ang simo na. Nataka ko sa inyo, abi pag-resign na ka mo. Muna wala. So, panamdo mo action boy, kung especially kung wala ka iba na ginasaligan sa inyo balay. So, dapat ulo agwanta lang gid Kag kung ikaw lang ginasaligan. Yes. And next action boy, panamdumon mo, mera ka na sa emergency fund. Nan. Kaya importante gid sa sininga panahon subong action boy. Kag enough ang imong emergency fund, especially budlay subong mangita sang trabaho. Budlay Dapat mangita secured. Budlay mangita subong sa mga simple sa galanon bla budlay mangita racket subong. Diba? Kag next action boy, afford mo na nga magtambay. Ang kaya mo nagastory mo kag liyo matambay lang ko kay ma-resign na lang ko do kaya ko naman magtambay. Diba? Gabi no? Daw di ba no kan lang kung mag-resign ka, malo standby lang kuya. Nande. Alam ko daya makadaga guwa ko na sa guwa plastar ko na bangko. Kag Mati action radyo. magpati 4. Mag-tanaw sa mga tao nagalalabay. Yes. Kuminderan. Ikaw na Ikaw na ang aficionado. Nan. So, man action boy, kasi sininga panahon action boy, dapat may giti action boy. May at least may gasto kita bala action boy, no? Sa ato niya daily needs. Correct. And last action boy, before ka mag-resign, may nakitaan ka na iba niya trabaho. Na kabudlay mangita subong trabaho. Or may nakitaan ka na nga trabaho, pero ang pamangkot is batunon ka to. Basta nakitaan mo lang yung kabalo kong batunon. Basta kita ka to may aratod nga may tsansa itong trabaho, pero basta hindi ka itong baton. Make sure man nga mabaton ka na. Basta mag-resign ka na sa opisina, basta mag-resign ka sa obra mo, nga daw init ka sa mga upod mo, basta ka kabalo, tungod imo man ikaw man nga ang tanan daw na init sa imo. Ang tanan gani daw na init sa imo, ikaw na magdiferensya. Correct. Di ba?
daw dapat di ba mag-resign ka guro? Ikaw may diferensya. Kalay. Di ba? Kasad. Dapat ano ka, Action Boy? Dapat financially prepared ka gidya kung panumdumon mo nga mag-resign ka, Action Boy. For like, gaan mo bisang, for like, May mga 20 milyon na sila sa bangko mo, pwede ka na kayo standby. bisan, pila pa ito, mag-standby. Depende man sa imo gina-consume, sa imo ginagasto na. Ang babi mag-stop ka na work for like, ang baka dapat within 6 months may fund ka kaigo ni kay mga 6 months kung mapahuway. Igo pa ni Guro nga. Igo ni. Ang 20 million sa bangko, igo ni Guro. 6 months lang. Makakita na ko ni Ubrantes ni mo ubos Bunga. Una pala. Pagka muna, go! Go! Resign, total messenger ka mo lang da. May 20 milyones kaya messenger kayo mo yan. Messenger sang lain na naguro yan. Diba? Messenger kagli courier. Tsaka. Ikaw gidya personally gadulong. Courier ka gidya. Oo. Sa Shabu. Ay, kalain na. Namo na dasig ang kwarta, Action Boy. Courier ka lang. Do ka. Mamo ka gina. Mamo ka gina. Oy. Oo. Nang dinamot lang ko blaga. Kung may 20 million ka mo sa bangko mo, pwede ka na naka-resign da. Kag mag-plaster bangko kung aga sa guwa sa imo ug saran kag magpadi-4 da kag magplupa ni grilyo nga pangapi. Basa hulat newspaper da kag magbasa ba. Nado ka yung life no? Oo Mayo gid galing kay ko madakpan kati dira ang karamaal ka naman. May kanami nga life mo na no. Daw way kabla dali bugtaw kung aga. Way kaga kay kabalo ka nga mayara ka Japon kwarta. Bala mo na sa. Diba? Sige na. Amo na Action Boy Okay, so at least maka-prepare man sila. You're welcome kita. Kalain. Sige na. Hindi ka pagbuntat? Ha? Okay ka na tamyawan da? Pagbuntat nga sa 754. No, ito naganahan kayo mo. Okay ka na tamyawan da yan? Okay ka na? Kung isa-isa akong tinasakal mo, is lang maubos. Anyway, good morning. Gali kay Manang. Ano lang, kay do kapila na ni Kadlok. Siya mabasi kasunggod na siya. Si Manang, dapat sa Dalom, Manang Nel ni realista. Si Manang dapat lang ginabakla mo sang kape. Kasi sang pandesal mo. Si Perot. Good morning, Perot gidya. Nel ni realista. Perot na siya gali. AKA, Manang Perot. Sige, sa itong mga action, thank you so much. Hindi na sila maisa-isa. Sorry, gid. Sige. Kasi kagawad, wala yung balahon tamyawon ko lang. Sige. Standby na kita sa aton nga sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action Art tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.